ASF kaghag kolera. While may mga nagakalamatay pa nga baboy, pero at least nagahagan-haga na. Isang tanong, isang sagot. Straight to the point. Ki-update kita this time upod sa aton sining provincial veterinary officer, Dr. Placida Limana. Doc Limana, this is Radio Man Johnny Bigay, kag Radio Man Serge Santillan. Mayong aga, Doc. Mayong aga, Greg, Sir Johnny, kag Serge, sa mga pamatiran sa inyong mga problema. As of now, Doc, ang record sang aton nga talatapan, pila na ka baboy ang recorded nga nagkalamatay as of yesterday. As of June 26, atong nabaton na report from the local government unit, nakaabot na kita 14,581 head. Bali reported niya nga data. Pila sini ang iya nga balor, Doc? Kung atong tanawon, ang balor sini nagadangat na sa 164,372, no? Mm-hmm. So nakita natin diri sa data, Sir Johnny, nga ang dako nga naapektuhan is ang atong mga nayon, of course, piglets at fatteners, no? Mm-hmm. Kay sa dita na to, nag-show nga ang halos apektado is ang na yun. So, followed na siyempre ang piglets. Kay tiwala na sila nanay, no? So, amo na siya nga ang data, takadako. Kay tungod nga isa ka na yun, may bata kung kisa, 10 to 12 piglets. So, affected mm-hmm. ang piglets. Sa numero sa mga nagakalamatay nga baboy do, kadadlaw, ara kita giyapon sa upward trend o kung ga downward trend na kita? Bali sa adlaw niya, kada adlaw nga report, no, may ara chimpo nga nagapanubo, may ara man chimpo nga pataas, no? Mm-hmm. So sa datos natong Sir Johnny, no, sa nagigad nga adlaw, no, 126 kita, pero kagahapon nabato naton ang mga report nag-abot naman 151. Okay. Kay tungod may nagdugang additional nga LGU, no, ang Isabela, no, kag may syempre kung may nagdugang mataas din na siya, no? Kag may iban man nga LGU nga still may ara pa man gid patay sa ila, no? Mm-hmm. So kita naton Sir Johnny sa aton nga record nga sa mga previous ng mga weeks kataas gid sa first wave na siya sang kwantang ano sang balatian, no? Kag kadamo-damo sang baboy amo nang kadasig maglakta ang ano ang sakit. Oh, kalabanan si ni Doc mga hag cholera cases lang gyapon, hindi gid man ASF. Okay, din consider natin na sumbo nga ang mga recent nga cases, possible nga ASF na gigaya, no? Oh. Ang sa previous to siya, hag cholera sa tungod nga sa atong laboratory, nag-positive siya sa hag cholera. But lately na nyo, kay kundi may ala kita na yan na rapid test, kaya may ato man nga kagalingon nito sa laboratory, so most of the cases, ESF, pero ang na-confirm sang BI nga gin-submit natin is Pulupandan, Silay, Victorias, and Himigaran. Mm-mm. Ano padok ng mga LGUs so far, dari sa Negros Occidental, ang makabig nato niya nga hag cholera kag ASF free? So nakita na to, no, ang District 1, no, hindi pagid na lambot, no. So, ay ang District 6 may ara na. So, this is already tanaw na to nga lima na ka-distrito ang naapektuhan. Mm-hmm. Now, so hindi man gid siling sa isa ka banwa ubos gid, no. For example, natanaw na to, halimbawa, ha, ang Ibi Magaluna, so ang barangay nga na apektuhan is 22. So daw ano gid siya daw almost na na-cover, no. Mm-hmm. Pero may mga LGU man nga gamay lang nga barangay ang apektuhan, like La Carlota, pito lang ka barangay, no. Ang Hinigaran, tatlo lang ka barangay, no. Hindi bot sila nga kung apektado ang isa ka banwa,
apektado ang bilog ng barangay ng Arada sa LGU, no? So hindi na mo, pero kung i-declare na iya, kung for example, masubmit kita sample sa DI, no? Pag ang isa ka barangay sa isa ka LGU nagpositive, bilog na iya nga LGU, pula na na siya. Butilingon, bilog nga LGU, hindi nakakwansang ila nga baboy, no? Ka-move, no? Kaya ang ila color coding is LGU, not barangay. Okay. So, Dok, despite sang daw nagalapad nga footprint sang ASF kaghag kolera diri sa aton sa Negros Occidental, pero nagapagwa tagapo, nagasupply kita gyapon baboy outside the province, Dok? Yes, sa atin na dito, Sir Janino, nakapagwa kita sang baboy June 1 to June 22, nakapagwa kita sang baboy na 8,888 ka head, no? So ang part sini ang nagkadto sa Luzon 7,354, ang nagkadto sa Visayas especially sa Panay 1,534, so a total of 8,888 for the month of June alone. Pero sa May, last May, nakapagwa kita 10,018 head nga baboy. So kaya natin ginaubras subong Sir Johnny, ginabuligan natin ang farmers kung paano nila madispose ang ilang baboy, no? Kay mas manami kung magamay-gamay ang aton nga population para ang kay hindi mo ko hindi congested ang isa ka area sang baboy, hindi dali-dali maano bala ang virus. Malatnan. Hindi dali-dali. Oh yes, hindi dali-dali malatnan. So amo na subong ginatry natin how to help sa mga farmers na ma-dispose nila ang baboy nila kung ang baboy is ready to ano na, to ano, di ba sa manghulat bala? Sa una, ginahulat gina natin na mag-abot ang baboy 80 to 110 kilos. Okay. This time, oo, kung pwede naman lang ma-dispose, i-dispose na lang. No? Mm-hmm. Kaya parang ma-ano kita, mabuhin-buhinan ang aton na population. Mm-hmm. So as of now, Doc, ining ginapagwa naton nga mga baboy ginasupply naton sa Luzon kag outside the province, certified ining hag kolera kag ASF free? Yes, hindi man kita kahatag veterinary health certificate kung wala barangay clearance, no? Tanan ni mga baboy nga nagagawa is certified by the locality nga wala na ang gintuaan sang baboy, wala na the reported mortalities, kag dapat healthy siya. So nag-test ni random testing kita na dapat ng mga baboy ni safe man, no? Nga hindi makahalit man sa iba na probinsya. So, makasupply pa kita, Dok. Kaya pa naton mag-supply sa mga parokya, no? Sa aton nga mga farmers outside Negros Occidental sa masunod nga mga binulan. Actually, atin ginatanaw si Johnny, maybe this last quarter, medyo magamay ng aton nga supply. So, may expect kita nga medyo magmahal-mahal na siguro niyang aton nga baboy kay subong dasig ang disposal naton sa mga growers nato, no? Mm-hmm. Plus ang kalabanan ni affected subong nga baboy is na yon, so wala sing nagasunod, wala sing gamay ang nagasunod. So even though nga damo-damo pagkita baboy diri sa Negros, pero still maapektuhan na niyang aton nga ano nga supply kay tungod nga kadamo sang nayon ang naapektuhan, no? So sa ako na dita gani sa Johnny, no, nakita naton diri nga ang aton nga baboy sa iba ni LGU nang 280 ang kilo diri ang average, no? Mm-hmm. So so may ara nga banwa nga barato, 170 lang ang kilo sang karni, like ang ilog, ang kabangkalan 175 ang kilo, no? Pero may mga areas man nga tag-as Japon 275 270 ang per kilo, no? So maabot gid ang kwan siguro ang amon na tansya nga pagtan-aw namo nga mga last quarter ni medyo makuan ang atong supply kay tungod nga kadamo-damo sang impagwata nga mga partners, no? Kag ang iban ginapagwa nila ang ilang nga mga nayon, ginabaligya nila as cold sow, no? So amo na siya nga amo na ginatutukan nga tani ang mga areas to, ang mga barangays nga safe nga wala pa malatnan, i-secure gid sang LGU nga hindi gid maano, no, malambot bala sang virus kay tungod nga sa ulihi
maapektuhan gid ang aton nga sa negosyo. Ang vaccination drive naton, Dok, kumusta? Kag anong impact sining massive vaccination drive naton sa baboy sa ginatubang naton nga krisis, Ubong? Actually, ang gin-purchase naton nga 7,400 vials, no, nga vaccine, actually nabudlayan ang aton supplier nga maghatag, no, kay tungod sa amuna ka volume, wala sing company nga maka-provide sang amuna, no. So subong ang gina-try pa nila kung paano makakita sa amuna ka volume nga nga vaccine nga mahatag naton sa farmers. Pero for the meantime, since sa pag-start nitong cases naton sa Aguilera, ang mga farmers yang okay ang ilababoy kag ka-afford kag amo mang ginaobra sang iba niya no, gabakal sila yatang vaccine kag sige-sige na ila pamakunang, no? Okay. Wala na anay sila nagahulat sa government kay ti simpre ang aton proseso lawing man gid na, no? So kung mag-abot ng aton nga bakuna, ihatag gina naton sa bilong nga probinsya na mamasin vaccination kita sa mga nabilin nga mga baboy nga healthy. Mm-mm. So ining mga nagkala-survive nga baboy kag ining ginapaligya pa naton outside the province, ini sila ya, Dok, mga vaccinated nga baboy halin pag pagbunag. Ang iban din eh, vaccinated, no? Mm-hmm. Ang iban siguro, hindi natin sure kung nabakunahan nila o kung hindi, no? Pero healthy siya, no? Healthy siya. Ang ginasure to yan, na ginasituit natin, na ang ginapagawa natin is healthy, no? Mm-hmm. So, karon gina-encourage namon nga magbakuna din ang aton nga farmers, kagtata, kung mag-abot tong vaccine, dapat mag-massive vaccination ni kita para ma-roll out natin kung hag-cholera na siya or ESF na siya. Kahit kung nakabakuna kita, i-disregard na ang hag-cholera nga case. It means, iba na nga sakit. Kahit kung vaccinated na siya. So, wala pa ni Gali, Dok, nakaabot sa aton so far sa probinsya, ining bulyom na ito ng order sa bakuna. Wala pa siya kaabot kay tungod nga ang aton supplier nagapangita pa kung diin pwede makakuha sang volume. No, okay. Kay dako-dako atong order 7,500 vials. So, hindi amuna ka dako ang mahatag sang manufacturer sa aton. So, nagapangita pang aton supplier. Mm-mm. So, ang expected naton, Dok, nga mag-drop ang supply sang aton nga baboy, at the same time magtaas ang iya presyo locally last quarter of this year. Last quarter of this year, kay tungod nga damo-damo ang aton subong mga lechonon growers nga ginpagwa. So it means nga mag-abot 2 months from now or 3 months from now, which is fourth quarter na, no, kung 3 months from now. So ang matabo sina atong mga supposed to be lechonon nga ihawon para sa third quarter, wala na siya kay ginpagwa na sang aton mga mga raisers. So ang supply naton sa karne, ati siyempre magamay na eh kasi ang aton ng mga piglets kag mga kuan naton pagwa naton subong mo ang relitsonon. Pero may ara gid man ka mo, Dok, na monitor nga decrease upon pagnubo sang demand sang baboy para sa local naton nga mga consumptions. O may mga areas nga for example niyo sa Ilog, Kabangkalan, no, nagbrato ang karni pero hindi din amuna ka kuan ang demand bala nga mabakal, no. Mm-mm. Kay tungod nga ang mga tao kulbaan man, especially kung may baboy siya, oh, kulbaan siya magbakal baboy kay tungod nga karni sang baboy kay tungod nga bakit ma-infect ang ilang baboy kung magbakal sila mo na bala. So isa na sa mga rason nga nakita namo nga ang manog baboy nga nag-raise ang baboy kung kita gatahap magbakal man sang karni sang baboy kay tungod nga base maapektuhan ang ilang nga ginasagod nga baboy, no. Kay dako ang tsansa nga ang tao amo ang carrier, no. Number one ginya carrier sang virus is ang tao, no. So amo na siya nga nakulbaan man ang aton nga research. On the other hand, Dok, sa bird flu na lift na ang banning sang pagsulod sang itlog kag manok from Panay Island pasulod diri sa aton sa Negros.
Subo, wala pa na natin ginabanin kaya hindi pa clear ang okay. mga areas na nag-positive sa bird flu. No? Mm-hmm. So, still banning na siya unless kung isa ka area is cleared na siya sa Bureau of Animal Industry, pwede na siya. Uh-huh. Pero as of the moment, wala gid kita nagapasulod sa mga itlog kaga ready to late mga pollet from infected nga areas. Okay. Doc Limana, madamo nga salamat sa mga time. Good morning, Doc. Good morning, Sir Johnny. So sa record naman no sa provincial vet Manapla 436 Cadiz 268 Silay 132 no Ibi Magalona 920 nang nagkalamatay dira Talisay 71 Murcia 102 San Enrique 2671 sila gid nang numero 1 diri no kag araman ang value.